ni Mayang hapon si Jan Diaz dari sa Action Radio. Good afternoon, Jan. Sa aton dira mo ko nga tagpalamati sang Action Radio mayong hapon gid. Yes, attorney, I'd just like to ask, no, ano ni ang implication niya? Ang mga tenants, ginbalik nila ang mga tarpaulins or mga posters kung sa diin diri nila ginapabud sa ginapagpamalabag na previously ginpangkakas na after the alleged dialogue between LGU kag sa mga tenants, attorney? Way pagid sang final nga settlement, no? Sa subong naghahang pa lang na siya daw ma-settle daw kalang-alang una gid. Ang ulihi nga inistoryanay, it appears nga ang the city of Bacolod is willing nga mag-akomodar pero 16 lang kabilog. 24 na dahil sila kabilog dyan. Kag ang walo mabilin, it's because ang justification sang city nga ang iban dira wala makabayad sang arkila. Okay? So, ang wala kabayad arkila, ang proposal tani sang grupo ni sa Manukan Country nga hatagan man sila sang ligwa nga magbayad sina medyo jutay lang nga extension. Kaya ang tabo dira during the time of I understand Mayor Valdez, there was a collector nga nagbayad sila ara man ila mga resibo da pero gali wala marimito kag wala madidakda sa ilang account. So natabo sina dira nga nag-earn sang interest kag daw hindi na nila malagas mayo. Okay? So admittedly, ang ibanda sila medyo nabudlayan gid man mag-settle sang mga accounts na, no? Kay daw nagdako-dako na jutay pero nagapangayo lang ligwa tani. Na ipa-extend mo da gamay. Kay after all mabayaran gid man ina siya. Kag pila na gid man lang na ang ila na sinang kantidad na. Hindi man na siguro maputo ang syudad sa Bacolod. Kung may utang dira nga sobra 1 million, what is 1 million for the city of Bacolod? Daw ginapapamahaw man lang ganina sang aton nga opisyalis na. Di sa kagamay nga mga butang, padakon pang isyu nga daw amo ni, no? Daw medyo mabulog-bugat sa subong nga daw hindi pagin mag-agree ang iban man. Ang tindog sang iban nga kung hindi mo lang makomodar, di might as well nga fight it out nga ini ang Jesus. Ay, kati kagamay nang lang sina, ka very minimal, amo pa nang maghabit sinada nga almost kwa na, hindi ikabalo mag-extend sa ginatawag gamay nga konsiderasyon ang atong syudad. Is this the kind of city that we have here in Bacolod City? Nga mo sinada? Are these people naton nga mga public officials naton hindi na nila makita na ginapanagtag mo lang nila nga mga kwarta na nila sa tiyempo eleksyon? Susporya. Gina sa kagamay na gilang kuanda amo gina ang paghatag pabor abi sa Isaya Kamanggaranon nga daw hindi na yama daw between sa interest sang Manggaranon abi kag sa mga pigado diri kapaya ang imong you are still inclined to favor sa ginatawag nga bilyonaryo na nga daan, muna. So, kung mag-amo malang na, I think sa subong, hindi pagid klaro na siya action dyan. Kung bala ma-resolver ini by Monday o kung tomorrow o kung sa Sunday. So, in the meantime, they have decided nga ibutang na ang tarpaulin. After all, why pagid man sang final, kaginatagan man silang sa Pitsa 20 nga base pa lang malabutan eh. So kung sa overall mo nga picture, ang gamay nga daw mansa-mansa nga gamay, daw mo pa ya ang makapamalabag sa sining nga compromise agreement. O nga kagamay na ginman lang tani na daw hindi gin magibin ang aton nga syudad. So I think ang public officials, not necessarily the mayor, should have a closer look sa sining issue. Okay? Because sa part niya sang Manukan Country, kung i-push mo ni sila sa wall, they have no choice. They have no choice. Maaway na gilang ni sila. That is why kami as lawyers, ako personally, why ko niya nga daw ipagawa pa nila nga daw gina-urge pa sila
nga to go against the city. No. Kung pwede parang na maariglohon. Okay? Kung wala na sang mahimo, kag daw wala gyud man sang ariglo kay hindi man masatisfy ang parties, that is why nag-resort sa Amusina. Ang aton layi, action dyan, may ginatawag gani nga Philippine Mediation Center to encourage parties to come to an agreement. Ini daw tungod lang niya sa 7, sa 8, i-sacrifice mo ang pangkabilugan. I think that's unfair already sa sini sa ila. Kag ako ya ay mambal ko ya nga kung mag-amo sini maybe base mag-trigger bala ang iba nga yang grupo. Kami ya sa Manukan, we are peace-loving people. Hindi kami gusto ya nga siling maglabutanay pa sa punto nga magpinalilnanay pa sang kaso. Kung wala na gid sang mahimo, amo na ina siya. So we are appealing to the compassion of our public officials to maybe adjust a little para we accommodate these people. So, kumbaga, attorney, if tanan nga 24 will be accommodated, there's no problem with the tenants? Yes, I think amo na da ang bottom line, kid. Hindi nga siling may iban dira ang naga-deal nga siling nila ay ano ni siya yaman, businessman ni siya kung councilor sa syudad sa Bacolod. So daw kalaway na sa mga istorya which I do not like nga masalan ng isa da nga konsyal nga niya mag-deal sa aton, hindi niya pang councilor, pang businessman niya. Oh. So hindi na daw medyo jutay nga no da, which I do not like nga may amo na nga senaryo. Kung pwede man lang tani nga istorya ni sa Mayo, jutay nga pasensya, hindi nga pinahugay ang hampang wala perme, kayong pahugor mi ang tao, ti mabato man ni sila. Hindi, do not underestimate these people. Kay balo ka matunok ka, aksyon dyan, sa tunok nga gamay. Ang bara nga dako, hindi na makatunok sa imo. Pero nang gagmay vlog isa, no? Magkaon ka sang bangros. Kaon ka sa bangros, mabukog ikaw sa gamay nga tunok. Oh, that's why kadelikado gi kayo. You are already risking your political career as public officials. Pero may harap pa dagani action dyan nga nila. Si Atty. Ortiz may handong na politika. Inasakyan niya lang ng mga tao. Alin sa una action dyan niya, kausay sang tao. Wala pa ko yan magkonsyal, wala pa ko mag-mayor. Kundi ito yung ginapatihan ko yung may ara nga kausa. Incidentally, na timingan na nga nakaagi ko yung konsyal sa Bacolod. Kag nakaagim ako sang mayor, na timingan na. Tiyanon mo kay ang pagapolitiko kang abogado, nag-mix kla. Oh, natural man lang na ang iban magsuspitso, pero wala ko ni sinandabukan niya kalayo para nga awayo na gid ang syudad sa Bacolod kay hindi ta ni hampang. But siningon, kung pwede man lang nato maistoryan tani kag matapos na ini siya. Kung hindi na makuha hasta sa Domingo, let it be nga taga naton sang tinion nga makam up sang reasonable agreement man. After all, ang nabili nam lang sini kagamay na man ni ka pila na lang kabilog nga nabilin, 7-8 na lang sila kabilog, hindi kita da makahatag sa ila sang gamay nga ligwa. Action dyan. I get the point, no, nga to make it kumbaga para everybody happy na lang gid, attorney, no? Oh, yes. Amo na tani kay pariyo man tanan ta Bacolod nun. Nga sinode hindi bala Bacolod nun now. Kay may diretso man ang wala ni ang Baluka, ang wala ni maintindihan sang iban. Nga ang middle class ang Bacolod kadamo. Ang iba niya nga tao ya hindi na gusto ya nga silang di aircon kagida nga daw pariyo sa mga dagko di nga ginakanan mo. Ang pinaka the best ambience for a middle class and below middle will be this Manukan country. Okay? Ang isa lang da nga ginatanaw nila, may isa ya ka businessman sang Bacolod nga daw perti pa hikaya sa mga CR kag sang panghikay lang obra nila ya panghikay lang gin kun ano da ng Manukan country provide mo sila gamot. Oh, ang wala nila maintindihan ang balatyagon sa mga middle class ka mga pigado nga ang mga pigado niya magdala ka sa Manukan country at home ka because you know nga you will be accommodated. Okay? Oo, kag kung magbalhin ka naman sa amo ni pang big time naman niya, di aircon ka da kag amo ni kompleto pero ang presyo kinakaon mo
hindi masarangan sa middle class. Action dyan. Sige. Pero well, just a follow-up, attorney, no, kung may mga development next week ang issue diri sa Manukan Country. Thank you so much, good attorney, mayang hapon. Action dyan. Salamat kita sa tanan na may hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Attorney Jomax Ortiz, ang legal counsel sa mga tenants makaaksyon dira sa Manukan Country. Alas 5:52, Aksyon Radio, Philippine Standard Time.